Publiko may magkatuhay nga reaksyon sa paandam ni Presidente Rodrigo Duterte nga iban ang Facebook sa pungsod. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Mainit ang nanging diskusyon sa social media na tuhoy sa pila ka mga Facebook page nga nagapahayag sang suporta kay Presidente Duterte nga ginkakas ang Facebook tungod sa ginapasuni spam behavior kag violation of authenticity policies. Sang nagligad nga semana pila man ka pages kag account na angod sa militar kag pulis ang ginkakas ang Facebook bangod sa issue sang authenticity. Sa i-address to the nation kagabi nagpaandam ang presidente sa social media giant nga posible untaton ini nga mag-operate sa pungsod. From what I have learned in the past days, na pati yung advocacy ng gobyerno tinatanggal. So what's the purpose of you being here? Dugang pasang presidente ang mga FB page nga ginpangdula ang iya ka gobyerno nga palaagyan lang kuntani para sa kaayuhan sang mga Pilipino. Government cannot use it for the good of the people, then we have to talk. Apang para sa kadamaan nga nakaanda na ang paggamit sang Facebook, Mga pinagkakakitaan kang iba na nga tao dira na like online selling, mga amo-amo na nga bagay, ma'am. So if madula ang Facebook, wala na sila pagkakitaan. Kag mas mabudlay pagid subong kay syempre pandemic na, ma'am. Ang iban nga mga tao wala na obra, ang iban nag-rely na lang sa mga social media platforms. sa tion nga dumilian ng Facebook sa pungsod dako man ang mga epekto sini ilabi na sa komunikasyon. Ang layuan ay uod kay way ka mo communication nyo. Apang para sa iban nga wala man naanad sa social media, bisan pa madula ang Facebook, wala man sang problema. Sa ako niya okay lang, kay naanad man kami sa walit sa unang wala Facebook. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.